Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Tiri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:48. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Timog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Maayong Udto Pilipinas, aksyon, balita, banat, bulig, magapalayag na sa sining adlaw sang Sabado. Ika-25 na sa bulan sang Enero tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan sa sining adlaw sang Sabado? Ang halos kalabanan ng yara sa ilatag sa kamapuluyan, pero ang iban niya nagpakadis, nagpakawayan, kagang iban sa Iloilo man. Bangod sining dinagsa, dinagyang, kag Lubay-Lubay Festival. Welcome na dre sa aton sining pagpangalagad sa kinandan, pag-aupdan kita sa ma-report sa aton sining mga action reporters. On board na karon sa ilatag sa mga areas of assignments, handa na sa pagpangalagad, handa na sa pagdulong sa mga balita nga ilan na tipon mga kaaksyon, samtang amat-amat na tig-irigma sa sining adlaw sang Sabado. Ting halos kalabanan ni siguro nagkapanyaga na, pero ang iban wala pagidman na. Nagpangita pa sang kinawala lamang mayara timo-timoon sa sininga udto. May lang ni si Aksyon Jumari kay waigid problema. Kay bisan na nung oras makatimo-timo ka sa iya, no? Kamusta nga to sininga mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sa Bacolod, sa mga kabaranggayan kag kapurukan. Welcome na diri sa inyo sining pagpangalagad kag kalakipman sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental kag sa Negros Oriental man kag tubtob sa malabutan sa aton sining pagwaragwag. Sa kinandan ako ang inyo kaaksyon sa kahanginan aksyon, Rex Cantong. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Probinsyal? Mangin kaupod ta na si Aksyon Marlon Hinovia diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Vice Gobernador Jeffrey Ferrer luyag nga mangin transparent ang tanan nga mga transaksyon sa gobyerno probinsyal. Sa balita sa Bacolod City Government Center naman nga informasyon igahatag ni Aksyon Art Taihopon sa dili ginamang manugay. May 674 ka mga Bacolodno na katigayon nga nakaparehistro sa COMELEC sa sulod sang 5 kadlaw sining semana sa Tilayt Voters Registration, posible umpisahan sa bulan sang Pebrero. Sa balita naman sa Bacolod City Police Office, siga balita ni Aksyon Eric Magbanwa, PDEA Regional Director nagdayaw sa mayong performance sa Bacolod City Police Office sa ila kampanya kontra droga. Balita naman sa kay Aksyon na John Diaz sa patrol, syntax law posibleng nga madulot nga resulta suno sa isa ka labor group sa Negros Occidental. Balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, mga kapulisan sa probinsya nagaupod sa pagdumdum sa ika-5 katuig nga anibersaryo sang Mamasapano Massacre nga ginkamatay sang 44 ka mga Special Action Force. No po Direktor Liwat nga nagpanumdum sa mga kapulisan. May balita man kita out of town solo flight ni Aksyon Percival Villamor. Di na yung iban. Basi nagkawayan sila guro kag nagkadi sila. Solo ni Aksyon Percival Villamor sa Central Negros. 46 anyos nga lalaki may kaso homicide arestado. Pinagi sa warrant of arrest sa Banwa sang La Castillana.
Samtang sa aton sini nagapangunaman nga mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon no Radyo Bacolod. May update kita sa coronavirus. Anong update karon? Dugay-dugay lang mga kaaksyon diri sa aton sini nga pagpangalagad. Daw kaladlukan nga klase sang balatian nino. Ay ho, do hindi mo mapaktan do. Ano na lang ning ultimong tao man. Samtang 12,000 ka mga mangingisda ginakabalakan nga madulaan sang palangabuyan bangod sa pag-alboroto sang Bulkan Taal. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon. Nakapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Balita! Banat! Huling! Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian sa diniginamang madugay, mahina ang kalaban, but before sinadre kitanay sa unang draw sang Small Town Lottery o kun STL sa sining adlaw sang Sabado, January 25, 2020. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 25 kag 8, liwat 25 and 8. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports, first portion. Aksyon Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition.
Firing line. Action. Firing line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action reports. First portion. Action reports. Second portion. Action Balitang Bayan. Numero 1. Action Balitang Bayan. Numero 1. Action Balita Morning Edition. Action Hotline. Action Hotline. Action Balita Banat Huling. Ang Aksyon Balita Banat Bulingki. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Huling. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:04 na nga oras, 12:04 na mga kaaksyon. Tig-rigma na, tig-balanyaga na mga kaaksyon. But before sina mga kaaksyon, standby na sa sunod-sunod nga mga reports sa aton sini nga mga action reporters, mabatian na sa dili ginamang madugay. Pero sa mga kaaksyon tao galion tang pagtumar sang DTX 500 capsule. Kaya ang DTX 500 capsule ang may 3 ka anti-diabetic properties. Amo ni siyang charantin nga panubos ang aton nga glucose visin nga control sang imo blood sugar kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. That is why DTX 500 capsule na ang aton tumaron matagadlaw. Mabakal sa masuki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar. Kag sarangman mabakal ina online. Kag pag-deliver sa inyo nga puluyan, pinaagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page sang Kalusugan Yan.
Kadtuan ta ng mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters. Standby, unahon ta na yung balita gikan sa News Center upod kay Action Dorel Cabato. Maki-update tanay sa kay coronavirus. Di na siya. Kag pila na ang initial, no? Grabe man yung coronavirus, no? Kabayon ta nga dre sa Pilipinas siya. Hindi lang tama gid ka maigo ta dre, no? Kagkalakipan ang may 12,000 ka mga mangingisda ginakabalakan nga madulaan sang palangabuyan bangod sa pag-alboroto sang bulkan Taal. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Kadtuan tang balita ni Action na Dorel Cabato gikan sa News Center. Action Dorel! Mayong Odto. Sang the next may udto, do ka go prolong ginang Dorel. Nakabongga. Sige, tagunta ni kay daw kadamo sang naga-barangay si Subong eh. Man, Balo ka kung dinagsa kag dinagyang do gaguluwa sila. Ay, oo. Tingala ko nga do kaguto kay nasa nga Saan? dala na Action Rex. Kay Sa temprano, pagali, dala ni. Ah, Kato gali. sa terminal sang series. Ah, Sa South gid kag sa North. sa North. Po. Oh, kay di ba sa North Cadiz. Oh. Ti sa South ya, Lubay-Lubay, Lubay-Lubay, Kawayan. Kawayan. Kagano pagane. Kagiban- Iloilo, ginutok pa ng Iloilo port. ang port. Grabe man ang Dinagya, port, grabe no? nga tabukanay ni gali na. Tapos may mga barangay pa dring subongga hiwat man sang Ay, yes. ati-atihan kag dinagyang Oh. sa buwas daw magsungay bala mo. Kag paano ko eh? Pahanukoy Oh, pagid. yes. Sinulog Kagawad Eric. sa panukoy, no? Yes, Sino ang kagawad nga kilala mo si da? Eric kung banwa eh. Si Eric Magbanwa. Yes. Oo, kagawad gali sa panukoy, no? Ay, kalay. Ano way siya pabatyagaw? Duwa ay ganina. Duwa siya kapakita subong. Sige ba ilang siya na? Sige, Diba sige prepara siya sa lamhitanay Action Rec. May lamitanay man sila? Yes, may lamhitanay tubuas sa ila. Okay. Di mo Bongga lamita to. tubuas, ah. Okay. So diri kita na Action Rec sa aton sige. nga balita. Update kita sining novel coronavirus bala. Kay man sa karon dito sa pungsod China, naglabot na sa 41 ka mga tawo ang nagkalamatay sining viral outbreak nga novel coronavirus. Kagkapin 1,300 na ang nagabatsyag sa among nga balatian. Sunod diri sa Hubei Health Commission, ang panibago nga 15 ka kaso sa nagkalamatay ang nagikan mismo sa Wuhan City, China, sa diin nag-originate ang amoya nga virus. Tay sa separado nga pahayag, sunod naman sa National Health Commission nga 444 naman ka panibago nga kaso sang virus ang pinakabago nga record sa diin sa karon naglabot na sa 1,287. Ang mga virus ang naglapta na sa 30 ka probinsya, autonomous regions kag munisipalidad dito sa China. Ang Wuhan kag 13 kaban pa nga syudad sa Hubei ang napaydalom na sa karon sa lockdown agud malikawan ang paglapta sa nga virus. So nagligad 3 lang to ang napaydalom sa lockdown subong 14 na ka mga lugar lakip na diri ang Wuhan. Ang China mo ginang may pinakadamo Action Dorel, no? Yes, Actually, Action nagingagaw to sila patindog subong. Nagtawag sila mga 1,000 ka bed capacity hospital sa China para sa pasyente nga na kuwambla ni nadala sa sang apektado coronavirus. sini nga coronavirus. Mga 41 na itong napatay. Yes, Action Rex. Sa pinaka-latest na Action Rex, as of 9:23 kay nasa nga aga, amo ni ang report 41. Halos kada oras Action Rex nagasaka Ganilo. ang sining apektado sining coronavirus. Ini nga coronavirus nagatuga man sang kabalaka kagakugmat sa publiko kag hindi lang sa China kundi sa bugos nga kalibutan. Kay man, may kaanggid ini kuno sa SARS o kung ginatawag nga Severe Acute Respiratory Syndrome sa di nagpatay man sang ginatos ka mga tawo sa tong 2002 to 2003 sa mainland sa China kag sa Hong Kong. Tinagdugang pagid ang kabalaka sa mga tawo sa karon, labi pa nga madamo sa mga tawo ang naga-travel sa nagkalain-lain nga pungsod agud celebrar ang Lunar Year Holiday nga akon Lunar New Year Holiday, which is subong nga adlaw gina-celebrate man Action Rex. Pinaka-importante ni nga selebrasyon sa nga pungsod China. Sa karon gani may nabasahan kita diri nga news nga naghalin sa The Sun, United Kingdom News
Action Rex do mga zombie to sila ya kay nagagulpi na lang nagakaratumba. Uy. Kay nagakapatay ang mga tao dito sa China. So kabay patani nga masulbar na ini nga problema sang virus sa di naglapta naman sa lugar sa mga Asia. Lakip na ang Thailand o kon Taiwan sa di naka-record dito sang 5 nakakaso action. So kabay pa diri sa Pilipinas may lang kay nagnegatibo na ito atong bata sa Cebu bala nga una gin report nga nagabatsyag sini nga sintomas ng coronavirus pero kagapon lang ginapahayag sang Department of Health nga negatibo ini nga 5 ka tuig nga bata nga una nakabatsyag sang sintomas sang coronavirus. Samtang sa iban pagid nga balita national di naman kita sa isa man sa ginakabalakan sang publiko ining pag-alboroto sa nga Bulkan Taal. Kaya man sa karon ginpahayag sa mga grupo sa nga mangingisda o kung ining tilapia growers nga magalabot gid sa 12,000 ka mga mangingisda ang madulaan sang palangabuhian bagod sa padaan nga pag-alboroto sang Bulkan Taal. Sunod sa grupo nga kung hindi sila pagatugutan nga makasulod sa ila fish pond, magahingyo sila sang bulig sa Department of Agriculture o kon DA nga matagan sila sa nagakaigo nga ginatawag window hour agod maluwas ang ilang nga mga isda. Tihingyo sa mga miyembro sang Taal Lake Aquaculture Alliance gikan sa mga banwa sang Agoncillo, Laurel, Talisay, San Nicolas kag Cuenca sa Department of Agriculture nga buligan sila nga magpangayos sang 4 ka oras kada adlaw agod pakauno ng ilang mga isda kay uhon dito nagkalaguba nga mga cage tugas ang pag-alboroto kag i-harvest ang mga pwede na nga ibaligya. Tinabaluan nga nag-umpisa nga napaidalon sa lockdown ang mga banwa sa danger zone bawod sa posible paglupok sang Bulkan Taal. Hindi naman sila makasulod sa ilaisdaan ang ining tag-iya sang mga fish pond o kon fish farm. Dugang sa nga grupo nga dalayon gid nga mahalitan kag madulaan sang palangabuyan in kaso nga hindi sila matagan sang pabor nga ila man ginahingyo. Magluwas pa diri 200,000 tubtub 260,000 ka kilo sa nga tilapia kada adlaw ang mabuhin sa supply sa mga kaibngod nga probinsya kalakip na diri ang Metro Manila. May isa nga napatay to. Actually, breaking news ni Gorakson Dorel. Si Liang Wodong nag-confirm nga isa ka doktor gali ni siya, si Liang Wodong sa Webe Zinhua Hospital nga napatay. Ini siya sa Wuhan City sa coronavirus at the age of 62. Bago Doktor lang. pa na Action Rex ha. Doktor pa na. Makon mo, dugang naman Action Rex sa ano naman sang tao bala ng kadamuon sang tao nga nagkalamatay sini nga virus. So kabay patani nga masulbar ina Action Rex sa dugang balita diri sa Bulkan Taal to. Nagpromesa naman diri si Dar o kon si DA Secretary William Dar nga tinguan nila nga makiistorya sa mga lockdown authorities. Suno kay Dar nga i-monitor lang kada oras ang kalidad sang tubig sa palibot sang Taal. Tidugang pa sa tiglikom nga luwas pa man sa karon tubtob sa karon kaunon ang mga isda gikan sa Taal Lake basta preska lang buki pa kagintinuan sang maayo ang mga kanugon man kung hindi maani kag mabaligya. So tubtob sa mga Action Rex may nagapabilin sa gihapon ang pila ka mga residente dito sa particularmente sa Batangas sa mga evacuation Pero center. kalmante pa sa gyapon ng bulkano. Yes, wala pa gyapon Action Rex sa sang May pag-aso-aso sang normal ang kada adlaw. Pero ang bagay sa Fivox, do kampante lang sa gwa pro sa sulod ga active gid siya Action Rex. Sige, update kag balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato, una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Action Radio Philippine Standard Time, las 12:15 ng aton oras. Diri sa aton sining pagpangalaga. Sa mga kaaksyon ta dira karon dugay-dugay ECS Milyones 2020 ha. Kaya muning tsansa nga makapabag-o sa aton kabuhi. Pakaronan ko lang ni dugay-dugay mga kaaksyon. But before sinadri kita na iho sa report gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office, naka-standby si Action John Diaz.
Ini may kangtanan sa mga kapulisan sa probinsya nagaupod sa pagdumdum sa ika-5 katuig nga anibersaryo sang Mama Sapano Massacre nga ginkamatay sang 44 ka mga Special Action Force. No po, Director, liwat nga may panumdum sa mga kapulisano. Subong ni nga adlaw galing Mama Sapano, ika-5 tuig ni. Yari ang countdown sang report ni Action na John Diaz sa Patrol. Action John. 5 katuig na kaligad Action Rex sa narunta na naman kamadulugoon nga encounter dito naman sa Mama Sapan naging kapatay sa 44 tanan ka mga miyembro sa Special Action Force ng Philippine National Police. May angot diri Action na Rex nakabuylog no o kung nagapalabot sa pag-upod ang mga kapulisan sa probinsya sa Negros Occidental diri sa pagkomemorar ko pagdumdum abi sang sinimana mismo nga ihitabo dito sa Mama Sapan no. May angot sunod diri kay Negros Occidental Police Provincial Office Director Police Colonel Romeo Baleros ini sa kadako nga leksyon para sa tanan nga mga aktibo kag of course nga mga wala na sa serbisyo nga mga pulis ang natabo dira no nga madulugoon nga ginkamatay gid sa 44 ka mga staff members. Nagapad diri si Baleros nga kinahanglan gid nga mahatag ang hustisya para sa mga nagkalamatay diri nga mga kapulisan kag of course para ma-satisfy man mismo ang ilang nga mga pamilya. Sa biyak siniliwat nga nagpanumdum diri si Baleros sa mga kapulisan nga aktibo subong nga nagapangalagad sa gobyerno nga sa tion nga sila ang magpadulong sa nanuman nga mga police operation o kung magresponde sa isa ka lugar ko sa rin nagluluntad ang pinaman ka mga insidenteng kwentro o kung aksidente kinanglanon ginila nga ibaluon ang lugar kagapulsuhan ang sitwasyon sa paliwat Action Rex sa wala labot sina ang bagay ni Baleros hindi gid magpalupig kung kadamuon sa nga mga kapulisan ang magpadulong o kung magupod abi sa tion nga magluntad ang engkwentro o kung nagbato man ang mga sospetsado. Gin-insistir rin ni Baleros nga sa karon nga mga tinion kinahanglan gid nga ipakita sa mga kapulisan ang puwersa kag iya naman nga kinaiya sa pagkigabato para sa hustisya. Yari si Negros Occidental Police Provincial Office Director Police Colonel Romeo Baleros. Yes, ang advice ko naman sa mga pulis natin is every time na mag-conduct ng operation at saka sa mga police response, dapat i-assess muna yung situation doon sa ground para ma-prevent natin itong ganitong klase ng mga mass killing ng ating kapulisan. So, mayroon na tayong lessons learned about that incident. Mga reminders na the response to any report of ungroup or criminal activity in the area without assessing first the situation on the ground and see to it that our personnel is bigger than the number of the reported groups para hindi naman tayo hindi tayo ma-outnumber in case magkaroon ng enkwentro. Action Rex sa Batian si Police Colonel Romeo Baleros ang Director sa Negros Occidental Police Provincial Office. Sa Baluana, nganing mabasapan o clash ang nagluntad naman sa tong Enero 25, 2015 sa area naman sang Tukan Nilipaw, mamasapan o sa Maguindanao. Kung sa rin sila nagpatigayon sa ginatawag ng Oplan Ex-Rus. Ginlakipan rin sa pinarman ka Special Action Force staff member sa Philippine National Police kagaligagin updan sa pinarman ka US Army Special Forces batok naman sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o kon BIFF kag Moro Islamic Liberation Front o kon MILF. Ini taning operasyon na ang natalana para madakpon ining Malaysian terrorist kag bandmaker nga si Zulkifli Abdir kag ibang pang Malaysian terrorist o kon high-ranking members ng BIFF. Action Rex Kong Hei Fat Choi. Okay, Subong eh? Subong. Okay. Chinese New Year. Subong kagabi, ato kami to nag-away kami sa Mok, to wala sa may... Gani. sa may temple, to sa may Itong kagabi? Kagabi kay ang Mok, do first time, git ko nung nagwa, ka nagpakita sa publiko. Tingala ko, subong nagalibot ang mga kapatid naton nga mga Chinese man nga naga-rosot-saot, Drio? Oo, ang Dragon Dance. Oo, Dragon Dance. Gani, gapanoktok sila mga establishment, natulog kami. Kaya magsaot-saot. Di kagabi si Papang Nixon, bako hindi kita magsaot no sa langit akong dragon. Amo na budlay siya kay basi masalaan sa iya blang nga dragon now.
Ano iti, mayo man to kay full security man kagapon. Ang galing kayo dito mag-itsendihan na kaya singkwaylo, singkwayla, ito mga panginamba nila. Abala, kamo dahil. And ang sila kong ay patsoy mga kaakson. Balita gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office ang taglibot sa Bacolod Action Zone Dia sa Negros Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action John Diaz. Balita gikan sa Patrol Action Radio Philippine Standard Time, las 12:21 na. Matapos ang balita ni Action John Diaz, kantuantang balita gikan sa Bacolod City Government Center. Naka-standby si Action Art Tayhupon. Hindi may kantanan sa 674 ka mga Bacolod noon nakatigayon nga nakaparehestro sa Comelec sa sulod sang 5 kadlaw sini nga semana antes o satellite voters registration posible umpisan sa bulan sang Pebrero. Yari ang countdown sa report ni Action Art Tayhupon. Action Art. Kalipay karon sa officer in charge sa Comelec bilang Comelec officer nga si Attorney John Anthony Saril no ang maayong pag-respond sa mga pumuluyo diri sa sunod sa Bacolod matapos nga ang 5 kadlaw action rex nga record nila hasta ini kahapon sang hapon no sang takop ang ila sining registration alas 5 sa hapon diri sa Comelec Bacolod. Ang suma total naglabot sa 674 ka mga butante ang successfully nga parehistro no kahapon nga adlaw. Although of course may ara pa na sang subject pa na sa uli sa ginatawag naton mga hearing kag pag-checkar kung bala di may mga complaint against sa mga nagparehistro, pero based sa record sang Comelec ang newly registrants out of 674 dagdagat action rex sa 313 313 amoy nang kanamuhon sa mga newly registrants. May mga nagkambyo man sa residency kag sang ila sini nga mga lugar kag pagboto diri sa Bacolod coming from different municipalities and cities nga naglabot sa 175. Now, sunod na rin kay Attorney John Anthony Saril, isa ini kabayo nga indikasyon nga nagapakita nga at least ang taga-Bacolod nag-respond sa ila sining panawagan para magparehistro sa temprano. No, kay bulan sa Pebrero pa or masunod nga Pebrero ang plano nila nga mag-set up sa ginatawag nga satellite registration sa nagkalain-lain nga mga barangay diri sa Metro Bacolod. Yari ang palayag ng reaksyon ni Attorney John Anthony Saril. As of yesterday, ang suma total tangakuan nga nagparehistro sa mo di 674. Dason pagkatapos sa 674 na 313 sa ila mga bagong nga registrant. So almost one half balik ang atong nga bagong nga registrant. Ang those nga nag-transfer halin sa outside Bacolod City coming from other cities and municipalities, 175 kabilog. May mga reactivation na kita dira, no? But I think kung tanawon mo ang number, ang bulk aragi dyan yapon sa new registrants na to. Even sa first week pa lang madamo-damo na ang kwan sa 4 namon ka adlaw nga sa first pila ka days naton wala kay ganun po 100 ang aton nga registered. Para sa sa palayag ni Attorney John Anthony Saril, so ang panawagan sa publiko, hindi na pagulaton ang adlaw kung ang simana nga na sa katapusan nga oras ang registration, masunod nga tuig antes nga maglinya dira sa taratapan sang Comelec. Ang kaaksyon nyo, aksyon na tayo hupuno na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 12:25 na nga aton oras. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Art Tayhupon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Action Art kadtuantang Kapitolyo, naka-standby si Action Marlon Hinovia.
Ini may kangtanan sa palayag sang vice-gobernador nga si Jeffrey Ferrer, luyag nga mangin transparent ang tanan nga mga transaksyon sa gobyerno probinsyal. Yari ang kauntan sang report ni Action Marlon Hinovia. Action Mar. So, Rex, sa munang luyag nga matabo ni Vice Governor Jeffrey Ferrer sa transaksyon subong dara sa bahin sa gobyerno provincial. Patapos nga gin-sumeter siya kung kintagamas isang kopya listahan ni Provincial Engineer Ernie Mapa sang kanamuon sa mga proyekto nga wala pa matapos ginumpisahan, nagliligad pa sa ding tuig. Gin-explikar ni Ferrer nga ini nga mga proyekto na presentar naman, kag na-explain naman si Engineer Mapa sa ginpatagaan nga budget hearing, pero daw general bla, why ma-itemized. Ang rason ko nga ginapangayo niya ang listahan kay Mapa kung ano nga lang sa proyekto, sa ano ginumpisahan, di nakutob kanakaon sa porsyento na kompleto ang ining proyekto o galing sa nga natalupang dandere bangod nga wala masulat kung nasin o ngalan ang kontraktor at sa inasang agenda nga paghambalan sa patigayunon o kung ipatawag man nga meeting ni Governor Eugenio Sibong Lacson ano man nga adlaw sa masunod nga simana. Adugang pa ni Ferrer, may mandato sila nga dapat usisaon, i-monitor nga taran-taran nga mga proyekto labi na kung ara sa dalom sang provincial government kung nagagasto doon is kwarta halin sa mga taxpayer. Yan si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Well, anyway, kita diya, transparent kita. So, kung gin-explain niya pagid mas maayo, and then before that, na-take up naman na during the budget hearing, kag i-explain daw wala mang guro problema. Galing kay ti, gusto lang yang in a form of transparency, kag in a form that kinahanglan mabalaan man sang tanan, daw ay man problema, kay gin-present yaman publicly. So, kanagambal man siya nga during the time. I'm sure na take up man na sa budget hearing. Pero in general, ang amount, nayagin itemize, which is better. This report, tamo man siguro submit ko, pero mas mayo pag may update kay may record kami during the budget hearing, amo nang updated ng mga accomplishments ang aton nga mga project. This project, wala pa kami niya. So, daw medyo inirita lang ni. Pero as a mandate, kailangan i-check naman, kag i-monitor ka because this is the property of the province. Ang kaksalugikan sa Kapitolyo Action na Marlon Hinovia o nasa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Perti maning mga lugar nga ginigo sang coronavirus. As of the latest mga kaaksyon ng China, may 800 ka mga confirmed nga mga kaso sang coronavirus. 177 diri ang serious kondisyon kagang 1,700 o 1,072 ang suspected cases sang coronavirus. Amo ng record sa China. Grabe gito, no? Sa Thailand, may 4 ka mga confirmed nga mga kaso. Sa Singapore, may 3 ka mga confirmed nga mga kaso. Sa France, may 2 ka mga confirmed nga mga kaso. Sa South Korea, 2 man ka confirmed nga mga kaso. Sa Japan, 2 man ka confirmed nga kaso. Vietnam may 2 man, Nepal may 1, Taiwan 1, kag United States 1 mga kaaksyon. Amo ning so far ang pinaka-latest nga report nga nakuha naton ini may kangtanan sa coronavirus.
Grabe, no? Kakulbaan kung mag-amuning sitwasyon. Sige lang basta importante maghalong lang, no? Kag importante nakamaitisi kita mga kakson. Kaya ang maitisi, amo na siyang nagapabulig sa immunity booster ta, nga mapabakod sini, alkaline base nga vitamin C ini, maitisi ang alan. Para sa taong ginaubo, ginatrangkaso, ginasipon, maitisi ang katapat sini, no? Nami pagidi parisanta sang Santon Plus Herbal Capsule, no? Kaya ang Santon Plus Herbal Capsule, amo ni siya nagapang tunaw sa mga bukol-bukol sa kalawasan ta, hubag sis tumor kag goiter, ara lang ang Santon Plus Herbal Capsule. Mabakal ninyo ini ang Santon Plus Herbal Capsule kag maitisi sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Kag sarang man mabakal ina online o kung di gari mapadeliver sa inyo nga puluyan, pinagi sa www.kalusuganyan.ph or sarang kamo mag-order sang inyo sining nga kinanglanon sa Facebook page sang Kalusugan Yan. Sa mga kaaksyon tadira, Malakay Finance Corporation, basi nagakinanglan kamo house and lot, property or land title loan, vehicle, truck, EV equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang namtang dira sa Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga branches sa Malakay Finance dira sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, in San Carlos City. Malakay Finance Corporation. Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon, pinasay nga solusyon, serbisyo kampyon, Malakay Finance Corporation. Sige, daligid lang kay ma-unload ta sa aton sining nga mga obligasyon sa sining nga udtoho kay Janie Solgon, may lang pag-monitor kay Nining Avillar Ong, kay Jocelyn Libon Dispoho, may lang pag-monitor kay Erjan Ababaw, no? May lang pag-monitor Mary Midji Dilarama, may lang pag-monitor Jomong Caltorilla, kay Linlila Tarosan, kay Inday Dali Yasa, kay Bia Jonathan, Christine Grace Magwad, sang ara sila sa Solillo Beach Resort sa San Enrique. Ayos lang da Madam Christine Grace Magwad, no? Albert Robles, may lang pag-monitor dira sa siyudad sang Talisay sa Hope Village. Ayos, kay Torning, kay Nunoy Putot na. Kay Jocelyn Kalaman, may lang pag-monitor, and kay Kim Rosalina. Kay Kagawad Imbong Jocampo, Mary Grace Eugenio Fermin, Mike John Seva, may lang pag-monitor. Happy birthday lang siya. Birthday mo gali subong Mike John Seva. Okay, happy birthday. Kay Princess Liana Nicole Haro, may lang pag-monitor, no? Likewise, sa kay Madam Elizabeth Malaka Gamala, and kay Jeffrey Rodriguez, may lang pag-monitor kay Jen Mugar and Rolando Mugar, no? Jeffrey Rodriguez. Kay Inday Blaza, may lang pag-monitor Inday Blaza, kay Edwin Pinida, Rowena Macairan, may lang pag-monitor Rowena Macairan, kay Romeo Cadorna. Romeo Cadorna, may lang pamati from Taguig City with love. Ay, pwede yan. Kay Toto Jack Gallardo, ho? Toto Jack, where are you? May lang pag-monitor kay Jack Gallardo. Dawara ka sa Sagay Subungda kung sa Cadiz. Cristina Santiago, may lang pag-monitor. Maisel Morales Fabol, may lang pag-monitor, Maisel. And sa kay Sherilyn Oro Javier, may lang pag-monitor kay Sherilyn Oro Javier. Thank you so much, Gid, sa pag-monitor.
And kay Madam Virginia San Antonio Olpinda dira sa Celine Homes. May lang nga pag-monitor good PM to Rex sakto gidna siling mo may tisi. Ayos Thank you so much, Ma'am Virginia San Antonio Olpenda. Ayos. Andy Indoma Saludares, may lang pag-monitor. And Ana Marie Alagon, classmates, may lang pag-monitor dito sa Taga-Imos, Cavite. Thank you so much, classmates, in the halong-halong lang dira, no? Ana Marie Alagon. Ayos, sige. Paring Mark kag Ems Magbandwa, may lang pag-monitor somewhere down the road. Pero sa barangay Handumana lang sila. Paring Tip-Tip kag MM Lirasan, dira sa barangay Estefania. And paring Friends Cagleya Campus, may lang pag-monitor dira sa area sang barangay Suman. Kay paring Philip kag Tintin Rizaldo dira sa barangay Alihis. Paring Elmar kag kay Mrs. niya diraho, may lang pag-monitor sa area sang barangay Mansilingan. Paring Rinli Martel, may lang pag-monitor, no? Kagiban pang mga kaaksyon ta dira nga kagrupo nga nag-monitor sa Silingod to. Kay Jodette Calves Pampusa, may lang pag-monitor sa Silingod to diri sa aton silinga pag-pangalagan. Kay Action Percival Villamorhog, monitor man ati siyempre. Always ni si Action Percival. Kay Geraldine Regala, Lola Aida Bangkaya, sang barangay Udyong, Moises Padilla. Panamyaulin sa kay Percival Villamor. Kay Dennis Magallanes, NJ, may nga po lang sa pamilya Magallanes, Cabardo, Caglosabia. Ayos, daghang salamat gid, no? Salamat gid. And sa kay Tayuna Ruiz Amar, may lang pag-monitor Tayuna Ruiz Amar, no? Thank you so much, gid. Dani Pornes Salumante, ga-monitor sa Dallas, Texas. May lang pag-monitor Dani Pornes Salumante. May lang pag-monitor sa imo, no? Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan.
Radyo. Makulunod kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nagkalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse,
balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:46. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Pabalik kita diri sa atong sining pagpangalagad sa mga kaaksyon ta dira ECS Millones 2020. Para maka-join ka mo sa atong sining promo, simple lang ang himon ta, magsulat lang sa inyong ngalan sa isa ka 1/8 size nga papel sa inyo complete name, edad, address, contact number, kag permahan, no? Isulod gila yon sa legal size envelope, no? Kag ngalanan sa gwa sang ECS Millones 2020. Kag proof of purchase nga gingamit kag ipadala sa mga Imbisis stations. Diri sa Aksyon Radio Bacolod. Ang required proof of purchase sa mo ining unique toothpaste. 4 ka sa 6 ang unique toothpaste 10 ml o kung isa ka box ang unique 50 ml, 100 ml kag 150 ml. No? Pride detergent mga kaaksyon pwede man. 2 ka sa 6 ang Pride powder 40 grams. Isa ka pouch sang Pride powder 500, 1,000 and 2,000 grams. Kag isa ka wrapper sang Pride bar 400 grams mga kaaksyon. And 2 ka wrapper sang Pride bar 100 grams. Ang ikatatlo tang POP amuning Star Wax floor wax. Isa ka box ang Star Wax floor wax 90 or 180 grams.
Ikaapat ang Shelled Bath Soap, mga kaakson, isa ka wrapper sang Shelled Bath Soap, 60 grams, or isa ka box ang Shelled 900 or 120 grams, pwede na. Shelled Bath Soap, mga kaakson. Smart dishwashing, pwede man duha ka sa isang Smart Liquid 50 ml, kag pwede isa ka pouch ang Smart Liquid 200 ml, kag isa ka level sang wrapper sang Smart Space 200 or 400 grams. And pwede man, kung wala ka mo sina, pwede White Rose Kojic whitening soap. Isa ka bag sang White Rose, 60 grams or 120 grams. Ang mga partisipante, drop lang ang inyong mga entry sa regular MBC stations or Aksyon Natin stations sa inyo sinitag sa mga lugar, no? And ang promo week 1 naton magasugod sa Pebrero 8. Ang duration sang promo ma-start na January 27 sa Lunes na, mga kaakson, tub Pebrero 7 na. Isa na kasimana, mga kaakson. Parang makapasakop ka mo sa first promo week naton, mga kaakson. Ayos, sige. Para sa dugang sining ibalo, magpakigangot lang diri sa Aksyon Radyo Bacolod para sa ECS Millones 2020. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:52 ang aton oras. Balikan tanay si Aksyon Jan Diaz sa balita gikan sa patrol. Ini may kangtanan sa syntax law, posibleng nga madulot nga resulta suno sa isa ka labor group sa probinsya sang Negros Occidental. Yari ang kauna sa report ni Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan. Actually, sa kapati ang grupo sa General Alliance of Workers Association o Gawa Negros nga positibo ang madulot nga resulta sa para sa mga mamugon kag mga regular citizens ay hindi lang pagpatuma naman sa panibagong o kanada pagpatong sa panibag-o naman nga buwis sa sigarilyo kag ilimnon matapos na yung pirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang syntax law o kon Republic Act 11467. Sa syntax law actually na napadid o kandabi na kabutang ang ginatawag naton nga excise tax nga ibutang sa mga sigarilyo kag mga ilimnon. Frederick kay Mr. Winnie Sancho, ang Secretary General sa Gawa Negros, ang pagpatong sa dugang nga buhis sa mga sigarilyo kag ilimnon ang posible maka-discourage man no sa mga naga-inom o kung nabi mahilig mag-inom drabe o kung nagapinigarilyo nga nagaanon o kung i-control na ang ila pag-consume kung pagbakal sa siniman nga mapagkabutang. Dugang pag-ibig ni Sancho nga maayo ining epekto o kung maayong epekto sa siningray bangod nga kalakip dere ang pag-exempt o silingon exemption sa buwis ang mga bulong sa mga basic na kinanglanon, mga masakit kangay na lamang sa hypertension, diabetes kag iwan pa. Buti rin kung mayarang ipatong nga buwis, mayroon man exemption ang ara dala mismo sa Republic Act 11467. Nagapatid rin si Sancho nga luyag lamang sa gobyerno nga mayara sila kuwaan sa nagakaigo gid nga pondo para sa mga proyekto nga luyag nila naman nga i-implementar. Kabalo Action Rex sa Republic Act 11467, may pila na di ka mga profesor nga kung sariin ang pagpatong sa excise tax magapataas ini sa mga existing na daan nga mga taxes Action Rex. Like for example na dre ang pagpatong naman sa dugang nga excise tax sa ilimnon. Now, sa tuig 2020, magasaka naman sa 42 pesos ang excise tax sa ilimnon, 47 pesos naman sa tuig 2021. Sa tuig naman Action Rex nga 2022, magasaka inisang kapin 54 pesos. Kutsingo na badre ni Mr. Winnie Sancho, although adlag ko ang disparity,
Pero ang importante diri may dako man nga pondo nga kuhaan ang gobyerno. Sa tuig 2023, 59 pesos ang pagtaas sa mga distilled spirits, kag 6 pesos man para sa per proof liter para sa tuig 2024. Ang for beer products, bila ka mga fermented liquors, 35 pesos naman excise tax per liter kay ga-impose umpisa sini nga tuig 2020, 37 pesos naman sa tuig 2021, 39 pesos naman sa tuig 2022, 41 pesos sa tuig 2023, kag 43 pesos naman sa tuig 2024. Sa pinakabahing sa mga sigarilyo naman, ang kada pakete nga may 20 units o kung sobra pa, ang ma-excise tax nga 25 pesos sa sining nga tuig 2020, 27.50 centimos sa tuig 2021, 30 pesos gid sa tuig 2022, kag 32 pesos naman sa tuig 2023. Ang sa mga salt nicotine products naman niya, 37 pesos per millimeter fraction para sa sining nga tuig 2020, 42 sa tuig 2021, 47 sa tuig 2022, kag 52 kada milliliter para sa fraction sa tuig 2023. Atong pamatihan si Mr. Winnie Sancho, ang Secretary General sang Gawa Negros. Well, in the first place, hindi mo ang yan na epekto kay nga ate. Most people will be discouraged, no? Okay? Because of the excessive taxes, no? That is one way of solving alcoholism, no? And at the same time, it would make other people think twice before indulging deeper, no? In alcoholism. And that would raise additional taxes for the government to be used for purposes of alleviating the economic plight of the poor, no? And I would like to cite another concern, no? Na ang informahan dahil nagdalaman sa pag-isip ng mga important medicines, no? For hypertension, cancer, high blood, and the like, exempting these medicines Actually, from Winnie Sancho, Secretary General ng General Alliance of Workers Association, but salingon sa mga alcohol nga mga ilimnon, magasaka ini isang 6% kada umpisa tuig 2021, kag samtang sa mga sigarilyo naman magataas na excise tax ng 5% sa kada tuig sa masunod man nga mga tinuig. Balik tagikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa Bacolod Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon na John Diaz, balita gikan sa Patrol, Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, las 12:58 na. Matapos ang balita ni Aksyon na John Diaz, kadtuanta si Aksyon Eric Magbanwa, balita may kang tanan sa PDEA Regional Director, nagdayaw sa mayong performance ang Bacolod City Police Office sa ila kampanya kontra droga. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Alright! Action Rex Kanto! Ayo di purma. Subo sa balita sa excise tax, no? Ngaw? Di masaka ng sigarilyo kag ang ilim, Iwa, ito no? man niya kay Way man taga panigarilyo. Wala man. Ayo di purma. Unang baba taga dos imburyo, masini ka pa wala ka pa. Ikaw yung gina-booking mo gidla. Relax lang bala. Pawala lang. Makuha na tas negro, instead sa sigarilyo, Dubla-dubla lang ka. Mama. Oh. Ayo di purma. Galing ti daw mahal ng yapo ng bunga. Bunga, buyo. Buyo. Ano nang isa pa nang puti, bla nang puto sa buyo. Apog. Apog? Oo. Kagang mahal mang yapo na. Di Di na lang way ginadata. Ayo di purma. Way datang mama. Di way datang mama. Sigarilyo lang. Sa ilimnon, mabalik siguro sa biti-biti. Biti-biti man. Nga ilimnon, blay na may kahoy-kahoy bala. Amo na? Oo, biti-biti, panawags na mo. Doc Ramel, mayo lang nga pagpamati. Ayo di purma. Sino? Si Doc Ramel. Biti-biti mo.
May plano ka. Pizza ba, chingkop lang gani. Gani, May, sige may lang kwan bala pa. kay May- mabatsagan niya na. Okay. Ito, kapabatsa ka na gali, advance kay Doc Ramel. Oh, advance kid ya. May lang nga pagpamati kay Doc Ramelda. Doc. Oh. Please release me, let me Ayo di go. porma. No, hindi amo. Ako ng team song sa bubong. Doon nag-ubo ko na nagkanta kay Doc Ramel. Ako na namin nga kanta nga ikanta kay Doc Ramel para gano'n mahumok Nga? ang Tiago niya. Ate, oh. Please release me, let me go. Sa first week lang ah. Ayo di porma. Sa first week lang. Tagawad, Jofred. Oy. Ay, Kapchat. Oy. Mayong hapon dira sa inyo. Kamusta sila subong man? Oh, my Buway sila ga pabatsagaw? Pabatsagaw. Na, nung natambo na sila Kaluya man. sa inyo man. No, abi pag inong kamo sa Parino, no? May lang nga pag-monitor na sa imo ah. Sa Manuling. Sa Manuling, Kawayan. parino, Oo. no? Agisando. Agisando. Dagko yung mga kuan ay no, mga kasag kasayan. O, tina kilkigana gani. Ha? Nakilkigana. Ayo di porma. Na Natubuan na dagko gawin, natubuan na. Oo. Ay, kanami Si na. Parinuno da. Parinuno. Oo. Oh, my God. Ara, ako alang di. Kay, kuhan pagid. Kay Migo ta John, kag Marita Rodalin Oo, sa si John Oo, nan. Solinap. Oo. Dira sa, ambot ko na rin sa Bacolod, Subunga. Ara sa bungo sa Lagaluta, kado kasako sang delivery subong. Gani. Ang Mayo nag-text ako, wala ding cellphone ko ha. Mayo gid. Di na cellphone mo. Ato na prenda. Ayo di porma. Nabilin sa hayop-hayop. Sa balay mo? Oo, kagaina. Nasubrahan ka sako. Subo gali sa imong sitwasyon sa mong day. Gani, wala gani ah. Wala Saligan ko di sa message di ah. Okay. Hmm. Kabudlag daw way ka cellphone. Budlay. Ay, kusa may mga No. tawag vlog, may mga madulong kusa daw, di ko kabalo. Masiling ito. Madulong sang? Madulong sang kayuhan eh. Ayo di porma. Ano Hindi, pag dulong? ano? Ano pag text back mo ta kurong ko siling ate para wes di ko ni dulong ten ora ko tong kasala-sala kung madulong si mo kurong to. Kaya imo nga cellphone na bilin to sa balay-balay mo yan. Gani. Ano man nga. Sige na. Baklib la higot kini na kalat ba butang sa libo Nahigot ko na kay na, ate. Galing kay paghubad ko na bilin gid. Ayo di porma. Nahigot ko na, manuglakat na ko. Ginubad mo pa. Ginubad ko pa. Sala mo gid gali. Oo. Abi pa dulong na ta sa stasyon no. Oo, karon na. Ara na dugay-dugay na. Matsa ko nag-chat ato guro si kagawad Jofred Simon to. Kag magano? Ti ko sila sa ate, wala diyo. Ayo di porma. Do hindi amo. Si Percival gani. Anong napangayo mo yung Percival ya? Ano na pangayo yan ya? Ya wala gid tada. Ay na, no Wasliki lang ko. Waslikan man. man. Waslikan sa ano? Sa akong report mo to sa Ayo di porma. Tibidra. Moises Padilla kag Pontevedra to. Papawaslik ka pa di imo ya, ari man tao ni nga. Wala talang na kaya radang coronavirus. Ikaw kita una-una ko Percival na da, no? Alok ka na sa coronavirus da. Ara ka na sa barangay, sa Hagimit, asam mo? Ang buta kung di nasa nga... barangay San Miguel. lapit na sa may bulkan? Oo, lapit sa bulkan na sa. Along-along ka da. Kung na sa bulkan da. Along ka da, Percival, kasi masalaan ka nga buto ka sa bulkan. Ayo di porma. Nagla... Basi buto ka sa sultan siyang na buto sa... sa bulkan, no? Kalain tsura mo eh. Nga buto ka sa suta ka bulkan. Anong tsura sa suta nga dana ka laway-laway dana? Si Percival ya, gwapo na yan, no? Gwapo na si Percival ya. Ato na, si Percival, Ato no? na. Idol sa ni Kagawad Jofred. Correct ka. Pag ni Kapitan Chad Feria. Do sako tong iya nga pagkanto sa Barangay Robles. Kag magano siya? Ate, masasing ate, wag kita ta. Ayo di porma.
Di ano ning PDEA Regional Director? Ti Mayo ni kay daw nagpaginbulahan kisa sa kay Police Colonel Henry Binyas, ba? City Director kay nagkadto to sila, kag nag-courtesy call kay Colonel Binyas. Tingin daw Nagkadto sila sa BCPO? Oo, sang kahapon sang hapon na. Hingapot na ang kasisid mo. Tinagkadto sila, courtesy call man lang siya. Kay Colonel Binyas kag nagpaginbulahan for job well done kuno sa maayo nga performance nga nahimo sa Bacolod PNP sa kampanya kontra droga kay mga almost 72 million pesos gito worth sa Shabu for the whole year 2019 ang ila sining nga na-confiscar. Ti wala sila ya? Ha? Way sila yang PDEA? Ang PDEA ti ara ti puro kalikati ang ila operation medyo hindi gidya damo ikumpara mo sa BCPO mong daw medyo ninit ang ila sining operation. Dapat sila nang ma-operate ya kay sila nang may authority mo. O gani man daw ilag na tanang iya ahensya sa gobyerno niyang concern sa drugs mo. In fact, pasalamat pa sa gani kay Kuana, kay Colonel Binyas kay tigabulig ka kampanya kontra droga. Plus nga ti ang ginaayo na to ni Colonel Binyas sa PDEA Director nga si Alex Tablate nga kung pwede, kung may mga dalag, kung lang ang mga drug operation kinanglanon ang K9 sang PDEA, kung pwede mahulam sang BCPO. Tisiling ni PDEA Regional Director Alex Tablate sa pati kay Colonel Binyas nga siling niya pwede ginamon mapahulam ang mga K9 dogs namon diri para nga makabulig man operation dira sa syudad sang Bacolod dira kung kinanglanon kasi sili Colonel Binyas kay Sir Tablate nga sinsenti kinanglanon ginamon kung kaisa ang K9 dog nga mag-saturate sa mga balay-bala nga masami ginahimuan namon kag gina-operate namon sa droga specialmente bypass operation. Tisiling ni ang sabat ni PDEA Regional Director Alex Tablate sa kay Colonel Binyas nga sir pwede ginamon mapaulam anytime kung kinanglanon nyo ang amon sining K9. Pasalamat man na si Colonel Binyas nga ti ang suporta gyapon sang PDEA sa Bacolod City Police Office magapadayon kag sanusaya ang tanan nga kinanglanon sa BCPO nga ibulig sang PDEA ihatagid ni PDEA Regional Director Alex Tablate sang inisya ang mag-courtesy call kahapon sa kay Colonel Henry Binyas. Pamatihan to sa Binyas sa interview sa Action Radio. Sharing of information, then ang plano about sa bahay sila nga, i-update ko man siya kung ano ang status diri, then kung ano ang ginabuhat naton. In fact, may mga activities kami subong nga ara ang PDEA, especially ang kinay nila. Amo na ang closeness with the PDEA. Anong istorya nyo, sir, in terms ng drugs diri sa Bacolod? Actually, pina-appreciate sang regional director ang mga accomplishment natin. And according to him, nakita ko naman, sir, kung ano ang ginahimo ninyo And we appreciate that. Exchange note man ang BCPO ng PDEA when it comes to drugs operation? Yes, nag-online kami, especially sa situation. In fact, may daily operations kami with the PDEA nga ginagamit namon ang K9 nila. Ang coordination naton or ang cooperation naton with the PDEA wala gid siyang problema. K9 nga kung pwede makuha din ang mga ports naton ng seaports sa mga ginakuha naton yung masikip. So may assurance sa inyo, sir, sa kampanya mo diya sa Bacolod Police? Yes, from the very start, very supportive naman ang PDEA natin. Actually, si Police Colonel Henry Binyas ang City Director sa Bacolod PNP sa interview sa Action Radio. Ang inyo kaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbalong nag-report sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Iulay huntal ning balita ni Action Percival Villamorho. May kang tanan sa 46 anyos nga lalaki may kaso homicide arestado. Pinagi sa warrant of arrest sa Banwa sang La Castillana. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action first. Sa alas 10 ang aga, ang La Castillana Police Station nag-conduct sang operasyon sa topmost 3 wanted person. Ang operasyon sa La Castillana Police Station nga ginapamunuan ni Police Captain Ramel Bustamante, Acting Chief of Police sa La Castillana, kag ang alert team nagdakop diri sa isa ka persona nga ginserbihan sang warrant of arrest nga ginkilala sa kay Armando Autencio. Armando Autencio E. Tana.
alias Mando, 46 anyos, pumuluyo sa Hacienda Baksay, Barangay Robles, La Castillana, Negros Occidental. Ang warrant of arrest nga gina-serve sa kay Armando, gin-issue ini ni Honorable Mila Diap Camiso, presiding judge sang RTC Branch 74, La Carlota City. Si Armando aksyon na arrest nagbayular sang case number 6138 sa kaso nga homicide. Ini nga warrant of arrest gin-issue kag may perma sadtong January 7, 2019 kag may bail recommended nga 40,000 ka pesos. Kasakaron ini si Armando nagapangatubang sa kaso nga homicide nga ginpasaka sa iya kag karon detain sa custodial facilities sang La Castillana PNP. Report live gikan diri sa La Castillana Police Station para sa sa BBB program, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Percival Villamor, naga-report sa Bacolod Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Percival Villamor, balita gikan sa area sang Banwasang La Castillana. Santon Plaza Herbal Coffee Mix anayho para sa mga kaaksyon ta dirang nagagumo ng paminsaron, pa-relax nato ng paminsaron ta pagi sa pagtumar sang Santon Plaza Herbal Coffee Mix. Wala ni nagakurog-kurog ang ato sining lawas kag hindi acidic mga kaaksyon, no? Para gid ni sa bugos nga pamilya kag bugos nga barkada, Santon Plaza Herbal Coffee Mix. Isa pagid Santon Plaza Herbal Soap mga kaaksyon, pampaputi sa ngaton sining nga kutis. Pangkakasang punggod, wrinkles, pikas-pikas sa guya, and pangpakuha sang baho sa ilong. No? Santon Plaza Herbal Soap mga kaaksyon. Tandaan tani, habuni sang naton tanan. Santon Plaza Herbal Soap kag Santon Plaza Herbal Coffee Mix. Isa pagid Santon Plaza Herbal Oil para sa mga athletes na dira. Sakit ng lawas, ang tuhod, ang balikawang, ang hawak, kag ang likod ta, masakit na. Banyusan ta lang sa Santon Plaza Herbal Oil. Kaya ang Santon Plaza Herbal Oil, ining makakuha sa mga kasakitan sa lawas ta. Kag mabakal ninyo ini ang Santon Plaza Herbal Oil, ang Santon Plaza Herbal Soap, kag Santon Plaza Herbal Coffee Mix sa mga suki lang ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Kag sarang man mabakal ina online o kung di ka pa-deliver sa inyong apulian, pinagi sa www.kalusuganyan.ph or magpadalang mensahe sa Facebook page sang Kalusugan Yan. Sige, daligid lang anay mga kaaksyon, matagta pinaka commercials, balik lang ta, dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig.
sa sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 1:19 ang aton oras sa mga kaaksyon tadira ang Evergreen Herbal Capsule. Ang may sangkap nga turmeric kini nga makabulig pakupos sang hubag kag nagabulig tunaw sang bukol o kung tumor. Malignant man siya o kung ano man ta siya, basta herbal, Evergreen Herbal Capsule. Gintingo bining puwersa sang pito ka
para sa ikaayong lawas, kompleto ang benepisyo sini. Ang Evergreen Herbal Capsule may sangkap ini nga turmeric, saluyot, malunggay, ampalaya, wheatgrass, barley grass kag vitamin C. Isa ka produkto sang Doc Hico Alternative and Health Food Center ini, mga kaakson. Aprobado sang Food and Drugs Administration, mabakal sa mga butika malapit sa inyo nga lugar. Gani magtumar sang Evergreen Herbal Capsule adlaw-adlaw. Ang inyo katimbang si kayong lawas. Sa dugang sining kasayuran, mag-text or mag-call sa cell number ni Doc Crespin Hico sa 0910-126-4595. Evergreen Herbal Capsule. Alang-alang na ta sa tiyempo, mga kaaksyon, sining bahin mapag-goodbye na kita-kits kita sa Monday. Malang pag-monitor kay Valencia Kinet, kay Carcela Evelyn, Christian Roa, Juan Mil, may lang pag-monitor kay Style Antonio Kadayday. No? Standby na sa This Is My Life, igasunod sa dirigilamang madugay upod kay Aksyon Dorel Cabato. Siya na yung temporaryo nga maging kaupod ninyo sa Aksyon This Is My Life. Salamat sigid mga kaaksyon. Ako ang inyo kaaksyon sa kahanginan aksyon. Rex Kantong, mayong hapon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,